Abyan may nga aga dira sa imo kag nagapasalamat ako sa Ginoo tungod sining kay gayunan nga ako makaduaw dira sa imo nga nahamtangan sa sini nga adlaw. Sa aton nga pagpamalandong karon sa sining pulong sa Ginoo, akon dalon ang inyo panghuna-una sa pagtuon sa mga giya agod nga kita mahimo nga malipayon nga manughatag. Sa Ikaduhang Korinto Kapitulo 9, versikulo 6, ari diri ang giya sa paghatag. Nagasiling ako sini, ang nagasabog sing halos-halos, magaani man sing halos-halos. Kag ang nagasabog sing bugana, magaani man sing bugana. Maghimo ang tagsa katao suno sa gintuyo niya sa iya tagipuson. Hindi nga nagadua-dua o kun sa pagpilit, kay ang Diyos nagahigugma sa manughatag nga malipayon. Ang aton Diyos gusto nga magahatag siya sa aton sa mga pagpakamaayo. Suno sa ginhambal o kun ginsulat ni Lucas, ginhambal ni Apostol Pablo, it is more blessed to give than to receive. Ang Diyos gusto nga maghatag kita nga malipayon. Oo, siya nagabubo sang pagpakamaayo sa mga Kristohanon. Pero hindi siya buot nga ang mga Kristohanon amo ang mag-hold kag mag-hoard sa mga pagpakamaayo. Gusto siya nga ang mga Kristohanon magapaambit sang ila na baton nga mga pagpakamayo, agod nga maeksperiensya nila ang kalipay nga matuod. Because it is more blessed to give than to receive. Amoy na ang buot o gusto sang Diyos nga aton maeksperiensyahan. Sa versikulo 8, God desires to meet our material needs, not necessarily our wants, when we are generous givers. Versikulo 8, kagang Diyos sarang sa pagpabugana sang tanan nga bugay sa inyo, agod nga kamo sa gihapon, may tuman sang tagsa kabutang, kag magtigana sing bugana sa tagsa kamaayo nga buhat. Ang aton Ginoo, gusto siya nga maghimuno sang aton mga kinahanglanon. Pero wala siya nagsaad nga siya magahatag sang aton mga kagustuhan. Hindi bala nagsiling si Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Pilipos nga mga mahinatagon nga mga Kristohanon? Sa Philippians 4:19, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. So may nang saad sa Ginoo, siya magahimuno sang aton mga kinahanglanon. Pero wala siya nagpromisa nga siya magahatag sang tanan naton nga mga kagustuhan. Madamo sa aton abyan from time to time daw mabulag kita nga ginisip naton nga ang aton mga kagustuhan amo na ang aton mga kinanglanon. Ang aton mga kinanglanon wala naton gingastuhan. Ang aton mga kagustuhan amo ang aton ginhatagan sang dako nga panahon kag bisan pa naggasto kita sang tuman kadako nga ang aton mga ginakinahanglan wala na naton nasugata. Pareho sini magbakal kita kay gusto. We want to have a brand new cellphone. So ang katunga gid sang aton sweldo aton nga gingasto sa pagbakal sinang bag-o nga cellphone. Nga sa sunod nga mga inadlaw wala na gani kita sang tilig-angon. Busa, abyan, gusto ang Diyos nga magahimuno sang imo kinanglanon. Maghatag siya sang imo mga kinanglanon, agod nga ikaw man makapaambit, makahatag para sa mga
pagsugata sang ginakinahanglan man sang iban. Ikaw gin pakamaayo sang Dios, agod nga mangin pagpakamaayo ikaw para sa iban. Madamo gid nga salamat abyan sa inyo nga pagsunod sining aton programa pinagi sa istasyonan dira sa Tapi, Cabancalan City. Kamo makabati sini dira sa Cabancalan City mismo sa proper kag sa iban nga mga baryo o barangay sang Cabancalan City kag sang Ilog, Negros Occidental. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-replay sini bisan pa dira sa San Jose, Sipalay City. Pangamusta sa aton mga kaparintihan kag mga kabyanan, mga utod sa Ginoo, sa Pastor and Mrs. Paquito Agudo, Pastor and Mrs. Riniel Valdez, kag bisan pa sa Kahulo Magahin families. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Abyan, ako si Pastor Epafras Sacar, nagasiling, kabay pang imong adlaw karon malipayon. Ang imo pag-alagad mabinungahon. Kag ang imo eternidad mahimayaon. Ang Dios magpakamayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat.